para ka sa lupa. Sounds cliche, pero so true. Saang panig ka man ng mundo, Paskong Pinas pa rin ang hahanap-hanapin mo. Especially sa amunta, nga even Christmas kag New Year, it's just an ordinary, regular working day man gihapon. Sang una ko nga sampa, Tita Regine, I experienced my first time Christmas nga wala sa balay. Kag hindi ko upod ang akong pamilya. Kag isa pa ta, ara kami that time sa Qatar, ti syempre, Muslim-dominated country ang Qatar. Ti, sang Christmas, daw hindi mo ma-feel. Although may mga fireworks man, siguro sa mga Filipino or Christian community sa Qatar. Kag very quick trivia, Tita Reg. Sang 2014 to 2015, since biyahe namon Misaid, Qatar, kag Fujairah, UAE, ang Qatar Stadium, gali tita, no? Sang una pa lang nga ginahimo, kami na ang nagakarga sang aggregates nga ginagamit sa pagpatindog para sa recently concluded nga 2022 FIFA World Cup. Ay, tuod ka? So happy kay natapos ang World Cup nga successful. Kag naging part kami isang history. Wow. So congrats Team Argentina. Tita Reg, ang una ko nga Christmas nga malayo sa pamilya, so sad. Kay instead nga magkasadya, daw hindi ko gid mahimo, kay nagalangot ng akong buot. Kay una, behind 5 hours ang time sang Qatar sa Philippine time. Ikaduha, mga hubog akon upod, kay udto pa lang nagailinom na. Kag syempre, mas straight ako ya duty, 12 hours. Kaysang una, abita, newbie pa lang ako muti. Wala ako kabalo nga muna gali ang technique para hindi maka-duty ang mag-inom damo. Pero subong yata, ay Tita Reg, ako na lang ya, ako na ang wala ga duty, kay ako naman ang hubog. So may mga times, Tita Regine, nga if mataymingan nga ikaw ang duty, manaog ka lang pila ka minutos, makaon lumpia ag lechon, hindi, pagani ka panaog sa imo stomach ang salad, mga ara pa lang sa imo esophagus, balik ka na sa imo nga watch. So, ang ginahimo ko, nagapakuha lang ako, kag dalon sa bridge, kag didto magkaon. Gakaon, nga upod mo, navigational equipment. Tapos, kung gusto mo magkampay-kampay, sa radar ka lang kag sa mga binoculars. Tapos, since always kakatimingan sa akong duty ang celebrations, hindi ko yan makaagaw-agaw dollars, Tita Regine. Kag hindi ko ka-entra sa mga Christmas games. Sa tanan nga daan nga games, dagko ang mga prizes, ayang gid. Pero ang ginimo ko, ginabalan ko si Sir, siling ko, ipa-early bala Sir, ang mga games para ka-entra man ako. Kundi daog. So the following years, always same old routine man gihapon. Tita, every time nga may celebration sa barko, maluto-luto, ihaw-ihaw, tapos okay man kung mataymingan mo nga namin magluto ang chef, kasi fiesta gid ang handaan, kag manamit pa. Pero kung medyo hindi gani manamit magluto ang chef, kaunon mo na lang kay syempre, hindi ka makareklamo, kay basi hiluan niya ako ya. Kag syempre, was chismis anay kay syempre, Christmas, kag New Year's resolution ba nga hindi na magchismis. Ginachismis na munta, after 3 Kings na lang, para at least, tapos na. Marites man sa gihapon. So sa barko, Tita Regine, pag mataymingan nga may mga emergencies or may operations ang barko, wala holidays, tita. Kapin pagid, if ang inyo biyahe ara sa mga Muslim-dominated countries or iba ang religion, palampason lang Pero kung mataymingan naman ng inyo biyahe dira sa mga Latin America kag sa Asia, okay ang celebrations. Ma-feel mo gid ang Christmas, kag really Christmas in the air gid. Kay may mga fireworks display, may mga Christmas decors, tapos may nagasaka pa ina nga mga missionaries kag pari para magpanaog gifts dira sa Europe, sa Belgium kag France, tapos sa Canada kag Australia. One time, Tita Reg, kami sa China, may mga fireworks display man, New Year that time,
Ay, kami sige obra. Puno uling kagkalawang ang itsura. Kaya tinabagsak ang amon bodega sa survey. Ti hays, bakbak kami at trabaho. Tapos ang New Year's ng China, February pa, sa Chinese calendar nila. Ti, wala kami yung New Year. Same situation sa Argentina. Although may celebrations dito, nabagsak man kami, ti timing gidya. 24th sang December, nga dito kami, ahay, siling ko, tani Christmas gifts na lang. Pero, lagi da. Ti, throughout the night, kami nga nagaobra. Galangot buot mo kay ka mga bongga, ka mga fireworks display sa Buenos Aires. Kami nagapamukpok kalawang. Tapos hindi lang once ta, third time gidya nga didto kami same month, the same date nga ara to, same story, kag same situation. Ang mga upod ko Tita Regine, tapos kaon, nagakaladto na sa tag sa kakabina, kag magtawag sa ilatag sa ka mga panimalay, kag pamilya. So ako since gusto ko nga everybody's happy, ay nagapag-games kami nila kaya kapitan. Nagaamot-amot kaya nagapangayo sponsor sa amon opisina para sa mga prizes. Kung nagapa-pageant, nagapa-contest, best in costume, exchange gifts, kag kung ano-ano pa, para may ara man kami kalipayan, tita. Kag maka-celebrate man kami, Christmas kag New Year. Ang amon nga upod, taga Christmas, kami-kami lang. Kahit isa man lang kami ka-family sa barko mo. Pero samtang nagadugay ang panahon, kag sige ko sampa, Tita Regine, do normal naman lang. Nga hindi ako maka-New Year sa balay. Kag sa tuod lang, 80% sa akong time. Sang nag-start ako sampa sa barko, ang malayo sa akon nga family. Amugid na, nga salute gid ako sa mga OFWs, sea base man or land base, kay kung may dapat koronahan, man sila gid. Sila ang tuod nga Miss Universe. Kay syempre, kung sakripisyo ang pagkaistoryahan, first honor gid. Kay pinpagid ang mga yara sa Europe, kag northern and southern parts ng kalibutan, ti malamig, literal gid nga malamig ang Pasko. Naga-snow na, ang iban hindi pa upod ang pamilya. Ginahimo ko gid para mas prepared magsampa. Nagadala ako mga Christmas decors. Tiyang akon maleta, kung kaisa nag-excess baggage, pero okay lang para makaspread happiness kag joy. Kay amo ina ang true spirit of Christmas. Maayo man ta kay so far, in God's grace, sa mga barko ko nga nasampahan, kag mga very cooperative man ang mga crew, mapa-opisyal man or ratings. Kag ang opisina, super supportive man bisan gani zero alcohol policy kami pag Christmas, ginapa-inom kami beer kag wine. Ako yata nahimo ko, mag-abot sa puerto, nagabakal ko bulk nga ilimnon para ibaligya ko, magbiyahe na. Pero subong, nako nagaubrasi na, kay bawal. Enterprising kagidyan, no? Tita Regine, hasta na lang diri ang akong nga letter. At least, nakompleto ko na ang akong nga letter padala, Looking forward sa 2023, mapadala naman ako. So, Merry Christmas, Tita Regine, kag Happy New Year sa tanan. God bless us always. Saliwat, Breeze, Sang Barotak, and please read December 29, 2022. Thanks, Tita. Breeze, thank you sa imo nga paapas din nga letter sa amon. You promised this, hindi bala? And, well, you requested December 29, then to December 29 man nato ninyo nga ginbasa. And you know what? Very thankful bala kami. Ako especially, no, nga you are sharing ang ini nga live Christmas, New Year, kung ano ang inyong ginaobra dira. Ako I know of some friends, families nga ara man nagaobra sa barko,
And may nakita ako ng mga pictures, kita ko nagalatson-latson, nagalit sila sa barko, no? And well, you said nagaihaw-ihaw man ka mo, and para nga malingaw na lang, no? You come up with programs, with fun and surprises, so that bisan kamula lang yan, no? At least enjoy man ka mo sa inyong Christmas, sa inyong New Year. Okay lang na kung hindi siling mo sa mga Arab-dominated countries, sa mga Muslim-dominated countries, especially kung ara lang kamo yan sa Asia, kay feel good, no? Ang Christmas season, ang Christmas celebration. Pero kung malayo, baw, do ka lonely, katugnaw, but it's good, ha? Nga ikaw mismo, yeah. You go out of your way. And you said, manugpasaka ka pa lang, manugsampa ka pa lang sa barko, ginahimo mo yaga pang pamakal-makal ka na yung mga Christmas decors. So which means, no, nga aragid sa imo nga mind, aragid sa imo nga heart, nga sadyahon, no matter what. Diin man ka mga puerto, makatupa sa tion sang Pasko, sa tion sang holidays, basta, kamo dira sa barko, may celebration gid kamo. Kakanami lang gid, no? And so that's why ang mga nabilin diri, no? Diri sa lupa, nga mga members ng families, nga ara ang ilang pinalangga, nagasakay sa barko, you know how important it is. Ang inyong mga tawag, ang inyong mga video calls, ang inyong mga greetings, hindi bala? So that sila mismo, bisan layo ay, especially now, kay may video call na, so nami na, do feeling at home man, no, ang ato sa malayo nga lugar, and feeling not lonely man siya, kay nagakita ay ka mo, bisan sa video call lang, kag mapakita nyo man sa ila, no, ang inyong nga celebration, hindi bala, kay sa ila, to the quite lonely, sila man lang to, tapos ara sila sa tunga sang kadagatan, so, do kaangay lang, no, nga, ara man sila sa ila nga panimalay, because ginashow nyo sa ila through video what is happening sa inyo nga panimalay. Kanang migid, and I guess most of the families are now doing that para nga mag-feel at home ang mga na pinalangga nga ato nga nagatrabaho sa barko. Kung ikaw man, no, Breeze, kanami gid kay you are always thinking of something to bring fun dira sa inyo nga mga kaupdanan nga bisan paano, no, as in malapuwasan man bala nga daw masadya man, may mga beautiful memories man nga mabiling kag ma-share kamo sa isa kag isa samtang nga naga-celebrate man kamo bisan malayo kamo sa inyo family, naga-celebrate man kamo sa Christmas and New Year. So halong-halong lang gid dira, and always keep safe, and try to bring in more fun sa mga kaupdanan mo dira sa may barko. So, salamat gid sa imo, Breeze, and keep on sending us stories kung ano mga experiences ninyo dira. Ilabi na gid, no, ang mga daw in the ordinary nga mga ma-encounter ninyo samtang nagapanakayon kamo sa kadagatan. So, Merry Christmas and Happy New Year sa imo, Breeze, and to all your companies dira sa inyo nga barko. Madamong salamat for sharing with us diri sa KLP, and please invite for me, ha, ang imong mga kaupdaran dira nga mga Pinoy, kung pwede sila man mag-share diri sa kahapon lamang program. Budlay kon Ukrainian, no? Kaya gina translate mo pa sa mo, pa hindi na-interpret mo pa, ginapabati mo sa pagbasa to sa story mo, pero gina-interpret mo pa. So sige, diri na lang kita sa mga Pinoy. Alright? Tell them to share diri sa KLP. Again, Merry Christmas and Happy New Year, Breeze sang Barotag. Oras naton mga kabombo, it is now 42 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik ang KLP. Pagkatapos ng gid, sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar, wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko, how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw,
nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa scientific study, ang B vitamins ay importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabug-usan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pumapadayon sa pagdunong sa inyo sa mga exciting stories dari sa KLP. Yarianay, ang isa ka mapalarong nga tagdaog sa ating very exciting promo, 1-2 Panalo Part 21. Narito na ang isa sa mga daily winners. Ari na sa akong mga kamot mga kabombo, ang ngalan sa aton nga second lucky winner para sa sininga adlaw. It's December 29, 2022. Kung ikaw nagpadala diri sa imong nga entry nga nakalakip ang proof of purchase nga Nescafe stick, may posibilidad ikaw ini ang aton nga winner. And especially if taga North Baluarte, Molo, Iloilo City ikaw. And also, kung ang imo edad is 72 years old. Basta ikaw nagidini, no? Nagabutan ikaw sa presensya sa aton nga FDA representative nga si Ma'am Arlene G. Ponsalan. Congratulations sa imo. Ang oras ng ating paglawag sa imo nga name is 2:47 in the afternoon. You have 6 hours. Anong ka mga oras? Kag malawig na ina nga inoras para nga malabot mo diri ang estasyon because ara ka man lang sa North Baluarte, Molo, Iloilo City. So sakay na. Nenita S. Toque. Ikaw ang aton nga winner para sa sini nga mga inoras. Kadto ka na diri sa Bombo, nagahulat na ang imo nga premyo. 6 hours lang ang among nga ginahatag sa imo. Again, ang aton nga lucky winner sa sini nga oras, taga North Baluarte, Molo, Iloilo City, 72 years old. Ang iyong proof of purchase is Nescafe stick. Congratulations, Nenita S. Toque. And padayon na naton ang paglingaw-lingaw sa mga kasaysayan nga gina-share diri sa aton. Let's proceed with another story from Lola Sangsingay, Mina, Dear Inday Regine. Maayong hapon sa imo, ako sa tanan nga nagapalamati sa sininga programa. Ako galiliwat si Lola nga taga Singay Mina.
Inday, nagsugod naman ang akong kasaysayan sa nakapangabuhi na tanan ng akong mga anak. Kag diri naman nagsugod ang trahedya nga nag-abot sa akong kabuhi. Nagbalatian ako inday sang allergy, masobra man 5 ka tuig ang akong balik-balik sa hospital. Giresitahan ako sang doktor sang maintenance nga bulong. Sa nag-ayon ang akong sakit, inday, ang bana ko naman ang nagmasakit. Gindala siya sa hospital sa Putotan, kag didto gin x-ray kag ultrasound. Kag didto inday, nabalaan nga may sakit gali siya sa atay. Ang iya atay may buho na, 7 ka bilog, kag sa tunga sang buho may nagaputi. Sosyo gali ato inday nga nagmarana. Ang saling sang doktor nga hindi pa pwede operahan kay delikado. Nagsiling ako, luwas sa opera, may paagi pa bala nga mabulong ang iya balatian? Nagsabat ang doktor inday nga oo, may ara pa. Pero bulong ang ipatulo para matunaw ang sosyo. Pero mahal, 2,800 pesos ang kada paturo sang isa ka semana. Okay siling ko. Tingwaan namon nga mabulong siya. Pagkatapos ng isa ka semana, lain naman nga bulong ang ipatulo para magtubo ang unod. Amo man gihapon inday ang presyo sang bulong. Ti inday kay kulang ang akon kwarta. Nagpanawag ako sa akon bata kag apo nga sagwa nga si lolo nila nasa hospital, dako ang galastuhon. Siling nila okay, padala lang kami. Sa laktod nga pulong, nag-ayo siya 1 ka bulan kag 3 ka adlaw nakagwa kami. Antes kami magwa, naghambal ang doktor nga hindi gid mag-inom sang whiskey sa sulod sang 1 ka tuig. Pero inday, wala pa matuig Nagbalik naman siya inom whiskey. Nagbalatian naman siya. Nagbanog ang iatay. Gindala siya sa hospital. Gin-ultrasound naman siya. Kagin x-ray. Banog naman iatay. Ginbulong naman inday. Nag-ayo siya. May 3 ka adlaw. Nakagwa naman siya. Gintagaan lang siya maintenance. Pagwa iya, katapusan sa Agosto, ako naman nagmasakit. Sulod sa hospital, didto gin x-ray man ako kag ultrasound, nakita nga may bato ako sa tiyan, 5 ka bilog, isa sa abdo, kag sa iban pa nga parte sang tiyan ko. Amo to, gin schedule ako nga operahan. 5 gid ka operasyon inday, pero tig 3 lang ka stitches. Ang dako lang nga opera, pagkuha sang akon abdo, kay 5 gid ka stitches. Inday, maayo lang, kay wala man ako matughungan sang dugo. Nagsugod ang operasyon ko alas 6 sa gabi, natapos alas 8 sang gabi man. Pagkaaga ka to, nagsiling ang akong doktor nga pwede na kami makagwa sa ruman. Pero nagsiling ang bata ko, Dok, pwede sa Domingo lang kami magwa, kay balan mo inday, kulang ang kwarta namon, bale 120k pa inday. Kay ang nauyatan namon nga kwarta, 320k lang. Kay balan mo inday, 4 gid ka doktor. So, amo na nga nagdako amon balayran. Kay may doktor ako sa allergy, may doktor ako sa heart, may anesthesiologist, kag surgery. Timing man inday, nga nakalakat na ang doktor, kag nanawag ang akong bata, nga nahulog na gali ang kwarta, ugaling nahuya na kami magsiling, kay nakambal na kami, nga Domingo na lang. Pagkaaga nga ato, nakagwa na gid man kami. Pagkasunod nga semana, nagabot akong bata halin sa Canada kay masugat kay tatay na nga mabakasyon dito sa ila. Sa laktod nga pulong inday, 7 na siya dito ka bulan nga nagabakasyon sa Canada. Nagmasakit naman ako inday, nag-enlarge ang akong nga korason. Gindala nila ako sa hospital, na-admit ako 1 ka gabi. Gintagaan lang nila ako bulong. Nagsiling ang akon bana sa akon bata nga mapuli na lang siya diri sa Pilipinas kay permi ako ga masakit kay siling niya bisan anong matabo basta ari lang siya diri. Sa nakapuli ng akon bana, nagbalik naman siya inom whiskey kay man sang dito siya sa Canada, 1 lang ka beer kada hapon. Inday, abi mo ginakawat na ang whiskey na sa ref? Kung gabi mabatian ko nga nagahuni ang baso. Kung kay isa maabutan ko nga ginaungong ya lang para di mabatian. Pero maabot ko na gid. Tiginasilingan ko siya inday nga pasigahon ng suga, di takon mangayo
Ti masulod na lang na siya inday kag magtulog. Sa ulihin, nagbalatian naman siya liwat. Kagindala naman siya sa hospital. Sa may duha na siya kasimana sa hospital, nagsiling ang doktor nga iuli nyo na lang, ihatag na lang kung ano gusto na, kay hindi na masarangan ang iya balatian. Sa March 21, 2018, ginbawi gid siya ni Lord. Ginlubong siya sang April 7, 2018. Sa nalubong ng akon bana, naggrabe naman ako. Daw hindi na makilala ang akon hitsura. Bisan ako, nahadlukan magtanaw. Kay nagapalamanit ang bilog ko nga lawas, pati akon buhok nga kahuslo. Nagkalbo na gid ako, pati akon kuko sa alima, kag kahig, ubos gid huslo inday. Ang ginideya sang bata ko, ginpictura na ako, kag ginpadala sa Italy sa pari. Nangayo sang bulig, kay dira sa ila, nagdayon ang mga pari, kay nag-attend sila sa pag-ordain sa pari diri sa amon banwa. Bale, 15 sila tanan kabilog. Kay ang ikatatlo ko nga bata inday, nag-serve sila sa simbahan, upod sa iya bana. Tapos nag-reply ang pari sa iya, nga ang mabulig nila, ihiling nila ako kada adlaw, sa sulod sang isa ka semana. Hasta nga nagpadala sila bulong, inughaplos kag inugtuob. Kung maghiling gani sila inday, mabatyagan ko gid, nga nagakalma man ang akong ginabatyag. Sa ulihin, nga hindi ko na gid makaya, gindala nila ako sa hospital. Sang dito na ako, ginsulod ako sa kwarto, bali 5 kami dyan nga pasyente. Kung magkadto gani ang bisita sang upod ko nga pasyente, makita mo gid inday, daw nandiri sila sa akon. So amo to, nagdesisyon na lang ang akon bata, nga isaylo na lang ako sa private room. Pagabot sang nurse, namangkot ang bata ko kun, "Ma'am, may private room pa kamo? Mahal ang room, 1,800 pesos per day." Sabat sang bata ko, "Okay lang, hindi man kami magwa, mientras may balayran pa kami." Pagkaaga kato inday, ginsaylo ako sa private room. Sang dito na kami, naghambal ako sa doktor. "Dok, wala man sa demand ako, pasensya lang ha. Pero kung mahimo, pwede i-examine nyo gid para nga mabalaan kung ano pagid ang sakit ko." Sang tapos na examine tanan, okay man. Hasta ang doktor ko sa allergy, okay man kuno siling niya. Sang pagkagabi, nagdamgo ako inday nga may bata nga 5 kabilog, puti ilabayo, nga may pakpak. Naghambal ang isa ka bata nga, "Lola, tanduga ang pungpong nga bulak nga puti para mag-ayad ka." Sa damgo ko, dayon ko man lumpat, kay lagson ko ang bulak nga to, hasta ko nga matandog. Katingalahan inday, nga hindi ako kabangon ha, kung hindi ako pagpabangunon. Pero kita nila ako nga nagadalagan, nga daw may ginahakos. Amo to, gindakop nila ako, pero hindi nila ako madaog, kay gusto ko gid matandog ang bulak. Sa ulihi, natandog ko gid ang bulak. Amo to inday, naglinong ako. Nagsiling ang nurse, "Paano nakatindog ini siya nga hindi man gani na siya makabangon kung hindi pagpabangunon?" Ti iyawa naman ta sinihakwat sa iya balik sa kama. So amo to pagkaaga naghambal ang doktor, "Iyay, ano, wala ka mo nagapati sa albularyo?" Siling ko, "Gapati galing diri pa ako." Ti siling niya, "Iyay, pauli ka na lang kay okay man ang tanan mo nga results. Basi latnan kapasang secret pneumonia." Kami ara sila pasyente ng pneumonia iya balatian. So amo to inday, gin-process ang anak ko ang mga papeles para makagwa kami. Sang dito na kami sa balay, ginpalantaw pagid nila ako sa albularyo. Una nga ginpalantawan, 6K. Sa ismil ang bayad, kag 2 ka manok nga itong ginhalad sa bungsod sa amon balay. Ikaduha, 5,027 ang bayad, kag 2 naman ka manok nga itong ginlubong sa tunga balay nga buhi. Ikatlo, 5,000 naman, kag 2 man ka manok nga itong gihapon, ginlubong sa tupad naman sang bungsod. Kay man ang balay namon inday, may bungsod sa idalong kahagnan, pakadto sa 2nd floor. Sa ulihi, may manugbulong nga nagkadto sa balay kalibayon ko. Nagkadto ang utod ko sa akon. Ni, may manugbulong diri nga taga Miag-aw, abi ubaha inang bayo mo, isli kay paluyahan ta ang lago mo. Ginpakapta na sa ako ng luya, kag syen nga inugsanag.
Dayon na balik palantaw sa manugbulong. Sang nalantaw na sa manugbulong, nagaulungan siya inday, kay grabe na dya. Ti ang sabat ka asawa na, kadturan pabinturahi, bulnga lang maluoy ta. So amuto gipamangkot sa manghod ko, ano kinahanglan? Kagin panglista na tanan. Ano tulad, Bernes, hingagawon ta sa Martes. Ti ang kinahanglan, manok ng isa kadarag nga munga, kag duha ka sulog nga pula. Kag isa ka baboy ligos nga itom. 7 ka alimango, 7 ka banag, 7 man ka lapis nga uga, kag alupiman nga bugas, 30 ka bilog. Pagkaaga, Sabado, kadto sila sa haniway, kag nagbakal manok kag baboy nga itom. Ang baboy nga itom, dito sila inday nakakita sa madong, damo dito itom nga baboy, ginabaligya, pero wala dito lalaki nga baboy. Babayi lang. O galing, nagkuha ang bata sa isa ka baboy. Gamay katama inday. Tigin pamangkot sang bata ko, konto, pila na ang edad na kadya? Tinagadlaw ang bata. Inday, senior citizen don dya. Ti pilang bili. 6K, siling sang bata. Anay ka to, tawagan ko anay ang albularyo kung pwede ang gamay. Tinagsabat ang manugbulong, bisan gamay, basta may ginhawa, pwede dunda. Sa paglunis ang aga inday, gintawgan ang manugbulong nga okay na ang tanan. Tinagsiling ang manugbulong, sugat lang ako sa uton sa atubang sang mall, mga alas 5. Sang nakaabot na ang manugbulong, ginihaw ang baboy kag manok, ang mga balahibo ginlubong sa tunga sang amon kusina, sa tunga na. Sang natapos na obra ang albularyo, medyo nag-okay naman pamatsyag ko. Ang bayad ka to inday, 18K. Baka mga mahal. Sa 2021-2022, nagmasakit naman ako. Nagaihi ako sang dugo. Gindala ako sa mission. Ginpa-ultrasound ako kag pa-CT scan. Dito na balaan nga may bukol ako sa ureter. Pagkagwa na sang result, inday, dito na balaan ang sakit ko. Pagkagabi, may nagsulod nga doktor, siling niya, ahay, mapauli na ning tigulang nga hindi maoperahan, maantos man gihapon. Kag masinulubon inday iyang hitsura. Dayon niya gwa nga balak-balikid. Sa ulihi, nag-abot naman si doktora, dala siling sa akon. Kung basi lang ha, wala ako ng siling nga operahan. Masugot ka ayhan nga operahan? Siling ko, di pa ako makadesisyon dok, matawag pa ko sa bata ko. Sa paglakat na sang doktor, nag-umpisa na palangurog akong lawas. Wala na ko gana magkaon. Nagsulod gali kami inday sa hospital, May 12, 2022. Balik kita sa akong istorya. Pagkaaga ka to, nagbisita ang bata ko. Nagkunyari lang inday nga bantay ka patient kay bawal magsulod ang wala ka swab test. Di pa bantayan na lang nga wala nurse kag magsulod. Kay ang gabantay lang sa akon ang akon apo. Kay katunga time, critical na gid ako. Sa pagkakita sang bata ko sa akon, amo to nga nagdesisyon na lang siya nga mapaswab test kay naluoy siya sa akon magtulog. Pagkaaga, nagbalik, ginistorya na ang doktor nga kung pwede, duha sila sang apo ko ang mabantay. Kay katunga time, bawal duha ka bantay. Pero nangabay siya kay operahan na ako, ti gusto na nga ara siya sa tupad ko. Maayo man gani, sugot ang doktor. Nagpuli dayon ang bata ko inday, nagsiling sa banana, nga daw pigado na si nanay, mabalik ako buwas, mabulig ako bantay. Total, nakapaswab test naman ako. Pagkaaga, gintipon sang bata ko ang kwarta, kay wala maasikaso, kay bawal na makagwa. Ti ang dala niya nga kwarta, mga 480K, so kulang inday, kay ang kinahanglan sa akon operasyon, more than 600K. Pero siling sang utod ko, okay lang. Ako lang bahala, sulod ka lang. Pag-abot sang bata ko inday, siling niya, Nay, mabantay na ako sa imo hasta ka matapos operahan. Upod kita mapuli. Sang pagkama na inday, kinulang pagkaon ko, kay nagdamo akon kaon, kag naguntat naman akon kurog, halin sang pag-abot sang bata ko, nga mabantay sa akon. Pagkagabi, nagsulod ang doktora, ginhagad na ang bata ko magwa sa kwarto, kami ihambal siya. Siling niya, ti ano, mapaopiragid si nanay mo sa Lunes? Hambal sang bata ko, huudok. Pero hambal sang doktor, hindi gid kami makapasalig kay 50-50 diya nga pag-opera namon kay man, tigulang na si nanay mo.
Iban gani 60 pa lang, hindi na magpa-opera. Si nanay mo pa ay han, nga 84 na. Sang pagkalunes, ginoperahan ako inday. Halin alas 8 sa aga, hasta lang tani 11 a.m. Pero 2 p.m. na, wala pa siya kagwa. Ginkulbaan na ang bata kag apo ko. Nagsakot ang gutom kag kulba, kay wala pagihapon ako makagwa sa operating room. Maayo lang, mga alas 3 nagwa ang doktor. Siling niya, okay na, ginatinluan ang sinanay mo, kagin pa islan. Amo pa lang to sila mag-igma. Gakaon na sila, gadali-dali. Wala pa gani na busog, pagbalik na, nagapagwa na ako sa operating room. Ang ginkuha gali sa akon inday, ang kidney ko kag ureter. Pagmuklat sang mata ko, way ko sila makita, kay diri gali sila sa uluhan ko. Nakitaan ko lang ang mga interns sa doctors nga nagapamalakpak, kag magsiling, congrats Lola, successful imo operasyon. Inday sa 5 ka bags nga preparasyon nga dugo, isa lang ka bag ang nagamit, kay kanami gid sang akong doctor, kay kanami isa ila mag-opera. Nagwa kami sa hospital inday, May 26, 2022 na. Sa tanan nga inagihan ko sa kabuhi, wala gid ako maglaom, nga masalbar ako. Dako gid ang akong pasalamat sa aton mahal nga Dios kag sa akon mga bata sa ila suporta. Kung wala sila, wala ako sang kabakod, magatubang sina tanan. Pati man ang akon kaapuhan. Sila ang akon inspirasyon nga mabuhi. Sa liwat, madamog nga salamat inday, pasensya gid kung tama kalawig ang akon sulat. Lola nga taga Singay, Mina. Madamog gid nga salamat. Well, we thank the Lord for that successful nga operation. Kaisog man sa imo, Lola, no? Bisan ng imo nga mga kabataan, it only shows how much they love you. Na they are willing to take the risk para lang, no? Nga mahatagan alibyo ang imo nga ginabatsyag. Kag ikaw man siguro may mga ara pagkid, no? Nga mga misyon ikaw, Lola, diri sa kalibutan. That's why you are still given, no? Good health, kin-restore ang imo nga health, kin-paayo ikaw, and kabay, no? Nga ti, kung ano man nina mahimo mo gid ang bilagay pahimo sa imo sang aton nga Ginoo, kagabay, no? Nga you would have longer days to be with your family, nga tama gid ka supportive sa imo, ang imo nga mga kabataan. May, no, ang ginhatag nga extension sang imo nga life, mapun-an gid sang meaning kag kalipay. Salamat gid sa imo, Lola, nga taga Singay, Nina. Sa inyo man yung mga istorya dira mga kabombo, pwede gid nga i-email sa liwat sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And now, sa aton nga New Year countdown. Mga kabombo, exactly 3 days kag magasulod na ang bag-ong tuig. Ari naman ang isa ka espesyal nga ang bahanon para sa inyo nagikan sa Bombo Radio Philippines. A Happy New Year song para gid sa inyo tanan. Celebration's done, party's over. Who remains are people who care, people who dedicate their lives for God's service and country. True, yes, it's true. We all do that at Bombo. News, information, drama, music too. We call ourselves Bombo Radio. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year.
Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Stay with us from morning till dawn. It's a long ride, but it's a one-way trip on dear. This is Bobby Garbillo of the Apple Star FM. It's all for you. Basta radyo, bombo. Sama-sama kami kahit mahirap lang. To stay positive and be humble always. Kung gusto ko makasama ang mga pamilya. Lahat ng pangarap nyo, pangarap natin lahat matupay. From Colegio Filipino in Rome, I am Father Greg Gaston. I want to wish you a Merry Christmas and a Happy New To Year. All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Sa Radyo Bombo! Maraming salamat sa inyong pag-upod sa akon today, mga kabombo of the night kita sa liwan. Sa gihapon, ay ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.